Mayong adlaw sa tanan namon nga manog subaybay, mga manog palamati sa sining programa, ang Bugna sang Paglaom Family Seminar. Aton gintun-an sa nagligad ang aton nga topic, ang bugna sang paglaom sa pagkari ni Ginoong Hesus. Una nga pamangkot, simple, no? Oo kag indi lang yapon ang aton nga pagatun-an, ang aton nga mga sabat. Parehas bala ang obra sang UFO kag ang mga ginahimo ni Satanas? That's question number 1. Question number 2, matuod o di matuod, sa pagbalik ni Jesus, ina mangin sekreto nga panghitabo. Question number 3, pamangkot, ano kadamo ang mga mata nga makakita sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Question number 4, matuod o di matuod, sa ikaduha nga pagkari ni Jesus, ang mga mataro nga patay pagabanahon sing una. Number 5, katapusan naton nga pamangkot, ilista, isulat ang tatlo sa 5 kakamatuuran mahitungod sa panghitabo sa pagbalik ni Jesus. So, isa-isa ko naton ini answer, dululungan. Parehas bala ang obra sang UFO kag ang mga ginahimo ni Satanas? Ang sabat, oo. Kag ginton-an naton sa nagligad nga ang ilang mga mensahe palarehas, no? Samtang ang Ginoong Hesus amo ang aton nga ginatawag hari sang kalinong or the King of Peace, the Prince of Peace. Samtang ina nga kamatuuran ginlubag tungod sang ilang pagpahayag sang lain-lain nga mga tao sa likod sang gahom sang kaaway nga ang mga alien kuno ang magadala sang kalinong sa sining kalibutan. So, sa likod sining tanan ang nagahimo amo ang gahom sang kadulom. Number 2, matuod o dumituod, sa pagbalik ni Jesus, ina mangin sekreto nga panghitabo. Ang sabat, di matuod. Kay sumala sa aton gintun-an, Revelation chapter 1 verse 7, ang tanan nga mata makakita. Number 3, ang pamangkot. Ano kadamo ang mga mata nga makakita sa pagbalik ni Jesus? So sumala sa aton ginamit lang bag-ulang gid, ang tanan nga mata makakita. Di modo, hindi siya isa ka sekreto nga panghitabo. In fact, magahod, no? Kaga hindi siya magakari nga malinong, kundi may mga daguob, may mga kilat, no? Kaga may mga pagtunog sang budyong. Number 4, sa ikaduwa nga pagkari ni Jesus, ang mga mataro nga patay pagabanahon sang una. Matuod o di matuod, ang aton sabat, matuod. Tungod kay ini ang umpisa sang ginatawag naton nga 1,000 ka tuig. We are going to study that in the future. Nahanungod sining mga paghukom, ang sari-sari nga mga paghukom. Kag ang number 5 naton nga pamangkot, isulat ang 3 sa 5 kakamatuoran nahanungod sa panghitabo sa pagbalik ni Jesus. We have stated 5 kabilog, apang 3 lang ang aton nga ihatag sa inyo. Agod nga at least madali nga madumduman. Kung may nalipatan ikaw nga duha, at least nakasulod ang 3. Ano ining 5 ka mga panghitabo? Number 1, isa ini ka literal nga panghitabo. Ikaduha, makita nga panghitabo, mabatian. Number 4, climactic o kung makahalawat-huwat o kung makahalanguyos. Kag ang number 5, isa ka mahimayaon nga panghitabo, since Jesus Christ will come together with His angelic host in heaven. Wala gid sang bilin nga anghel sa langit, ang tanan magaupod kay Ginoong Hesus. Siya do kasanag sang iya nga trono, upod ang iya mga angheles nga magakuha sa imo kag sa akon sinang panahon kung ikaw dalon didto sa langit, kun ang aton ngalan nasulod sa libro sang kabuhi. Ina nga mga kamatuoran,
mga libro sa kabuhi, ang kaluwasan, pagkatun-an pagid ina naton sing dugang sa masunod naton nga mga topiko nga pagatalakayon. So much for our lesson review. Magakadto kita sa aton next nga topic, ang adlaw nga nalipatan sa bug-os nga kalibutan. Apang bag-o sina, duko anay kita, pamalandong kita, paagi sa pagpangamuyo, magapangayo kita sing dugang nga kaalam, halin sa aton makaako. Father in heaven, we thank you for this another opportunity and privilege that we can study your prophecy again regarding the things in the past, even in the present, and even in the future. We plead from your throne of grace that you will send your Holy Spirit to teach us and to guide us. Forgive us our sins. We pray in Jesus' name. Amen. Ang aton nga adlaw nga nalipatan sa bug-os nga kalibutan. Tun-an ini naton, isa ini ka butang hindi luyag sang yawa nga imo tun-an o mahibaluan. Well, in fact, sa subong, may ginatawag kita pagpatalang. Almost. Masiling kita almost. Hindi man gidtanan. May ara tagpipila nga wala magtalang. Sining kalibutan. Kag ina, pagatun-an naton. Halos sa bug-os nga kalibutan na punan sang mga pagpangdaya sang yawa. Nga halos ang mga katawhan daw may tabon sa ilang mga mata. Nga wala nakabalo kundiin padulong ang ila mga ginaubra, ang ila ginahuna-huna, kag hindi ikaw exempted. Utod, bisan ako sa akon kaugalingon, hindi kita exempted sa sining mga estratehiya sang yawa sa pagpatalang o sa paglimbong sa bug-os nga kalibutan. Sa panahon ni Noe, may mga kapin o sobra 2 hasta 3 bilyones ka mga tao suno sa pagsiyasat sang mga Bible scholars. Apang ini nga mga pagpatalang halos bug-os nga kalibutan sadtong panahon ni Noe nagtaralang gid. Kag may isa lang gid ka butang, no, nga wala magtalang o kon pila lang gid ka tao, no, ang wala magtalang. Well, in fact, 8 ang nakasulod sa arka nga ginpaobra sang Dios kay Noe agod nga maluwas sila. Luyag sang Dios ang tanan luwason. Pang 8 lang gid ang wala magtalang. Agod nga makita naton ang hambal sang Ginoo dire sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 37, may isa siya ka pahanumdom sa aton. Siling niya, subong sang mga adlaw ni Noe, amuman ang pag-abot sang anak sang tawo. Ginpaanggid ang kaadlawan ni Noe sa aton panahon karon nga ang paglimbong sang yawa nagapadayon, kag again, ikaw kag ako hindi exempted sini. Kung may madamo siya nga ginpatalang kag ang iyang strategy sa panahon ni Noe, amuman gyapon ang iyang strategy nga ginagamit karon nga ipalayo kita sa kamatuoran agud ang iya paglimbong matigayon niya kag madamo ang magkalalaglag sa impyerno nga palaabuton. Tungod sini diin kita makadto iya. Agud nga malikawan naton ang gining natawag naton nga paglimbong, diin kita magbalik. Of course, ang aton ginauyatan karon ang pulong sang Dios nga nasulat pinaagi sa iya inspiration. Gintandog niya ang mga katawhan nga mga balaan nga iya ginpili agud nga hatagan sing pagpahayag sa mga butang nga mga tinago. Ano ang ginasiling diri sa John chapter 8 verse 32? Kag kamo makakilala sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahilway sa inyo.
nan mahilway kita sa ginatawag paglimbong kon ang kamatuoran aton pagatun-an. Kaga gintun-an naton sa nagligad, according to John 17:17, pakabalaan na sila sa imo kamatuoran ang imo pulong kamatuoran. Kag may isa pagid ka kamatuoran nga aton pagatun-an karon. Ang pamangkot, ano ini nga kamatuoran? Ano ang kamatuoran? Isa sa mga kamatuoran nga aton pagatun-an karon, gasiling diri sa may kapitulo 14, versikulo 6 sang Juan, si Jesus nagsabat, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Walay makakadto sa Amay, kundi paagi sa akon." Mga utod abyan hinigugma, si Jesus ang kamatuoran. Kag ini nga kamatuoran na pagkit sa iya mga tulunan, kag ini amo karon ang aton talakayon. Kag ginhambal man diri sa Book of Daniel in chapter 12 in verse 4, sa tion sang katapusan magadugang ang ihibalo. Well, in fact, ini nga ihibalo nga aton pagakutkuton karon makita sa iya pulong nga amo ang kamatuoran. Subong nga si Kristo kamatuoran. Dimudo ang kamatuoran nga amo ang iya nga pulong, kag sige niyong Isus ginikanan sining kamatuoran, hindi mag-contradict sa iya ginpamulong. Gani, tun-an ini naton isa-isa subong nga adlaw. Ang tupiko nga naakig si Satanas. Ano ini nga tupiko? Amo ni ang aton nga pagatun-an karon. Ining adlaw nga nalipatan sa bug-os nga kalibutan. Wala gid nalipay ang diablo nga makaibalo ikaw kag ako sa sini nga kamatuoran. Naakig gid siya kun aton inikot-kuton, gani andam kita sa tanan nga tion sa pagpangamuyo agod nga indi kita magtalang. Nan kun mabalaan naton ini, ang diablo magasulay pagid sa pagpugong sa imo sa pagtuman sini nga kamatuoran. Kay ini nga kamatuoran iyagid, no? Iyagid ginkaakigan, gindumtan sa bagay nga iya ginagamit ang iya nga bug-os nga puwersa, agod nga ikaw kag ako hindi makabalo sini. Kag kung mabalaan ini naton, tinguhaan niya gid timtaron ikaw kag ako nga hindi ini matuman nga klase sang kamatuoran. Ano ini nga tupiko nga naakig gid o sisaon naton ang Biblia, no? Kay siling sa Biblia, kag kamo makakilala sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahilway sa inyo. Ang pamangkot ko liwat, ano ini nga topiko nga naakigid si Satanas? Diri sa Bugna kapitulo 14, bersikulo 6 kag 7, may pagpanawag diri sa katapusan nga panag-on, no? Halin sang wali o kung ginsinggit ini halin sa langit. May 3 ka angel nga ginpadala ang Dios agod nga sa pagbantala sang mayong balita sang katapusan nga panag-on. Agod nga kung matapos na ini hatag sa bug-os nga kalibutan nan gayon ang iya nga pagkari. Kung madumduman naton sa nagligad naton nga pagtuon diri sa Mateo kapitulo 24:14 nagasiling kag ining balita sang kaharian sang Dios ipamulong sa bug-os nga kalibutan agud mangin saksi sa bug-os nga kapungsuran o galing ang katapusan magaabot. Kag isa sining mga kamatuoran nga aton pagatun-an karon ining sa Revelation chapter 14. Anong ginasiling diri sa bersikulo 6? Niya nakita ko ang isa naman ka manugtunda nga nagalupad sa tunga sang langit, nga may maayong balita nga dayon nga ibantala sa mga nagapuyo sa duta. Meaning pa, ikaw kag ako dapat gid nga mabalitaan sini sa tagsa ka pungsod kag kabikahan kag hambal kag katawhan. Tanan nga tribo sa bug-os nga kalibutan, tanan nga rasa sang mga katawhan, mapakano, mapa Pilipino, mapa Hapon, mapa Inglatero, tanan nga mga pungsod, mapa-incheck ang ini nga balita dapat maglambot gid sa bug-os nga kalibutan. Ano ang ginasiling diri? Sa bersikulo 7,
Kag nagsiling siya sing mabaskog nga tingog, kahadlokin ninyo ang Dios kag hatagi siya sang himaya. Kay nag-abot na ang takna sang iya paghukom. Kag simbahas siya nga nagahimo sang langit kag duta sang dagat kag mga tuburan sang tubig. Nakita naton may tatlo ka mensahe dire. Una, kahadlokan ng Dios kagatagan sa sing himaya. That's another topic. Siling niya dire, kay nag-abot na ang takna sang iya paghukom. That is another topic nga aton pagatalakayon. Apang karon tun-an ini naton ang ikatatlo nga mensahe sini kapitulo 14 bersikulo 7 sang bugna nga nagasiling, kag simbahas siya nga naghimo sang langit kag duta sang dagat kag sang tuburan sang tubig. Paano naton simbahon ang nagatuga sang langit, sang duta, sang tuburan, sang tubig? Ini amo ang aton pagatalakayon karon. Kay importante biya ang pagsimba. May mga pagsimba biya nga hindi pagdawaton sa Ginoo. May mga pagsimba nga wala sang kapuslanan, no? Apang ina nga mga pagsimba tun-an pagid naton sa sunod. Ngaton nga pagtuon, apang karon tun-an naton anay ang tuod-tuod nga pagsimba agod mabal-an naton kung ano ang hindi tuod nga pagsimba. So aton anay tun-an kung sino ining manunuga nga siling diri nga aton pagasimbahon sa bugna kapitulo 7. Diri sa John chapter 1 verse 1 nagsiling diri, sang ginsuguran amo ang pulong, kag ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Sino ining Dios? Sino ining pulong nga nahimo nga nangin kaupod sang Dios, nga gintawag siya Dios, nga gintawag manunuga, nga aton dapat pagasimbahon? Sa bersikulo 2 ginsugid diri sa aton nga siya sa ginsuguran kaupod sa Dios. Kag diri naton makita sa bersikulo 3 nga nagasiling nga ang tanan nga butang ginhimo niya. Sino ni siya? Kag sa wala siya, walay bisan ano nga nahimo sang ginhimo. If you noticed, may open-close parenthesis dira nga ngalan nga Jesus. No, gin-underline naton. Paano naton may baluan nga siya si Jesus nga ang pulong nga kaupod sa Dios, nga gintawag ang pulong nga Dios, nga manunuga kay ang tanan nga butang ginhimo niya? Paano naton may baluan ini? Bakadto kita sa bersikulo 14. Kag ang pulong nangin unod. Ining pulong bala nga kaupod sa Dios nga gintawag Dios nga manunuga, nangin unod. Kag nagpuyo sa tunga naton, puno sang bugay kag kamatuoran. Nakita naton kagina nga si Ginoong Hesus ginatawag kamatuoran. He declared in chapter 14, ginbasa naton kagina in verse 6, nga nagsiling si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kinabuhi, kag ang kamatuoran. Wala sing makalambot sa amay kung hindi paagi sa akon. So puno siya sang bugay kag kamatuoran. Nakita naton ang iya himaya, ang iya kapawa, ang iya kasiga, ang iya kasanag. Ang himaya sang nga iya sang bugtong nga anak sang amay. Kaupod siya sa amay, kaupod siya sa Dios, sa ginsuguran, kag ang tanan nga butang iya ginhimo. Di modo, kung lang taon naton ang teksto nagasugid, nga si Ginoong Hesus ang ginatumod sini, kay siya lang man ang bugtong nga anak, wala nay liwan, wala nay lain pa nga persona ang ginatukoy diri sa kapitulo 1, bersikulo 1, 2 kag 3 sang Juan nga nagasugid na hanungod sa pagkamanunuga ni Ginoong Hesus. Siya kaupod sa amay. Well, in fact, diri sa aton sunod nga slides, Colossians in chapter 1 verse 16, siling ni San Pablo sa mga taga-Colosas, kay sa iya, si Ginoong Hesus, gintuga ang tanan nga butang. Di modo, balik kita sa teksto nga nagahambal, simbaha ang manunuga sang langit sang duta,
Kag sa mga dagat kag sang tuburan sang tubig, sino ini nga manunuga? Ang una nga anghel nagsiling, simbaha ang manunuga. Walay liwan. Siya kaupod sa amay. Siya kaupod sa Dios. Si Ginoong Hesus ang bugtong nga anak sang amay. So, ano ang tanda sang pagkamanunuga ni Ginoong Hesus? Balik kita diri sa the book of Genesis o kung sa ginsuguran agud maintindihan gid naton kung paano naton simbahon ining manunuga nga gintawag kung wala sang kung wala siya, wala sing may gintuga sa mga tinuga. Bago kita magpadayon, may pamangkot ako diri, no? Nga may yara 7 ka adlaw ang isa ka semana. Madamo nga mga scientist ang ginpamangkot sini kagula gid nila na sabat sa ila pangusisa sa scientifico nga paagi, pero wala gid sing isa nga nakasabat sa ila sini nga pamangkot. Apang simple lang ang sabat. Kung magbalik kita sa ginsuguran, bisan sino nga mga professor wala gid no sang nakasabat sa ila. Apang it's so easy. Balik kita sa ginsuguran. Ang sabat may yara 7 ka adlaw ang mga semana kay ang Dios nag-obra sang kalibutan sa pila ka adlaw. 6 ka adlaw. Kag nagano siya, nagpahuway siya sa ika-7 nga adlaw. Amo ini ang rason kung nga ang may 7 kita ka mga inadlaw sa kada semana. Balik kita sa ginsuguran sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 kag 27. Kag paano niya ginhimo ang tawo? Niyan ang Dios nagsiling, himuon ta ang tao sa dagway naton, suno sa kaangay naton. Kag sa versikulo 7, 26 kag 27. So ang Dios nagsiling nga mahimo kita sang tao sa dagway naton. Way siya nagsiling nga himuon ta ang tao sa dagway sang amo. May ara gyud man nga mga tao hindi man sa paghambal nga daw sa pagpanghikay nga daw may itsura man gid sang amo. No? In fact, may iban pa gid nga ang iya batasan daw amo, no? Hagay bangig, no? Bangig diri, bangig didto. Apang nakita naton nga hindi gali sa amo nga dagway ang ginhalinan sang tao, ang amo ya ginhimo man gid sang Ginoo. Apang ang tao ginhimo man niya nga lain nga klase sang species o kon sang lahi, hindi iya lahi sang amo. Balik kita liwat sa book of Genesis chapter 2 verse 1, 2 and 3. Busa nahuman ang langit kag duta kag ang bug-os nga kasoldadusan nila. Kag sa bersikulo 2 nagsiling, kag sa adlaw nga ika-7 ang Dios nagtapos sang iya buluhaton nga iya nahimo. Kag sa bersikulo 3, notice this. Gani ang Dios nagpakamaayo sang adlaw nga ika-7. Kag nagpakabalaan sini. Ano nga adlaw iya ginpakabalaan? Ika-7. Bangod nga sa sini, ang Dios nagpahuway gikan sa tanan nga buluhaton nga natuga kag nahimo niya. May 3 ka butang na ginhimo ang Dios. Special nga ingrediente. Agod nga mangin isa ka pinasaya nga adlaw ang ika-7. Una, nagpakamaayo siya sining adlaw nga ika-7. Ikaduha, ginpakabalaan niya ini. Kag ika-3, nagpahuway siya sa sini. Nagpahuway bala ang Dios tungod kay nakapoy siya? Utod hinigugma, hindi. Nagpahuway siya, agod himuon siya, nga espesyal nga adlaw, agod nga pagasundon sang iya mga katawhan ang Dios nga nagtuga. Ano ang relasyon sini? No? Sa ginatawag naton nga pagpanuga, kag sa ginatawag naton nga pagsimba naton sa Ginoo. May 3 ka purpose ang Dios sining ika-7 nga adlaw. Special nga purpose niya kay Adan kay iba nga dapat naton talupang don diri. Nagalumpat ang aton nga slides. Dali lang gid ha.
hindi maayo. Una, dapat ang tao magpahuway man, kay ang Dios nagpahuway man sa sini. Talakayon naton ina kung dapat gid naton sundon ang ehemplo, ang example sang aton Ginoo. Ikaduha, dapat pakamayuhon sang Dios ini, ginpakamayo sang Dios ini, dapat aton man pakamayuhon sa ano nga pamaagi. Tun-an naton ina karon. Kag siling niya diri, nagpakabalaan ng Dios sa sini nga adlaw, di modo ikaw ako dapat man magpakabalaan sini nga adlaw. No? Ang Sabat isa kahandumanan sa pagpanuga. Ang adlaw nga Sabado, ang ikapito nga adlaw. Kay wala sang tawo nga nagadumdum sini nga adlaw kag malipatan niya ang manunuga. Hindi iya kita yahalin sa amo, no? Ang Dios siya nagpanuga gid sang tanan nga butang specific. Siling diri ni Professor E.W. Thomas, The Heralds of Gospel Liberty. Iya ginsulat, no man that keeps the original Sabbath and forget God. Wala siling niya sang tao nga nagatipig sini nga ikapito nga adlaw ang original o kung halin sa ginsuguran nga inog pahuway, dayon malipatan niya ang iya Dios nga manunuga. Di modo, ang adlaw nga inog pahuway isa kahandumanan sang pagkamanunuga sang aton Dios. Ang pamangkot ko karon, nalipay bala ang diablo nga madumduman mo ang pagpanuga kag ang manunuga, ang Sabat, wala siya nalipay. Well, in fact, naakig siya sini nga klase sang tupiko kag ginapasidunggan naton kag ginasimba naton ang aton Dios nga manunuga. Diri siling sang Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 tubtub 11, tun-an ini naton na bahin ini sa napulo kakasuguan sang Dios, apang spesyalmente sa tunga-tunga sining tapi-tapi sang bato, sa tunga-tunga sining kasuguan sang napulo, ang ikapat ara gid sentro, the heart of the Ten Commandments, may ginasiling diri sa bersikulo 8, ikaapat nga sugo. Una nagsiling siya, dumduma ang adlaw nga inugpaway sa pagpakabalaan sini. Sa anong kaadlaw, magpangabudlay ka, kag maghimo sang tanan mong buluhaton. Nga nag-start siya sa pulong nga dumduma. Tungod kay damo karon ang nalipat sini. Ginhatag ini nga sugo sang si Moises ginsugo sang Dios nga ilid ang iya mga katawhan pagwa sa Egypt. Dito di sila kasimba. Sige sila trabaho, sige sila pangabudlay, hindi lang anong kaadlaw, kundi pitugid kaadlaw sa isa ka semana, wala day off tungod isklabo o kon mga ulipon ang mga katawan sang Dios dito sa sulod sang Ehipto. Sa panahon nga si Moises ginsugo sang Dios kag napagwa niya ang mga katawhan didto sa bukid sang Sinai, ginhatag liwat ining pagpahanumdom. Kay diin una ini nadumduman sang tawo sa panahon sang pagpanuga. Si Adan kag si Eva pa lang ang tawo. Karon sang nagdamo na ang tawo, nalipat ang mga katawan, gani ginpanumdom sila sang Ginoo kaysa mga 400 ka mga tuig nga didto sila sa Egypt, nalipatan na nila guro ni ang adlaw nga Sabado kay wala didto pahuway, wala man didto pagpakabalaan sini nga adlaw, wala man didto sang pagpakamaayo kay kapoy man gid sila, no? Gani sini nagpahanumdom ang Ginoo, hindi lang pagadumdumon ang adlaw nga pahuwayan, kay siling niya pakabalaanon pagid ini nga adlaw. Kag siling niya may dugang pa, magpangabudlay ka mo sa anom ka adlaw, kita mga budlay kita kisa 3 lang ka adlaw sa isa ka semana, di kulang ang aton nga preparasyon agod sa pagsimba sa Ginoo. Ginakulang ang mga katawan, damo mga pobre kay hindi man magtrabaho ang iban, tamad man, pero ang Ginoo nagtudlo sa aton nga magpangabudlay kita. Pila ka adlaw? 6 ka adlaw. Bersikulo 10 nagpadayon dire, apang sa ikapitong adlaw isa ka inugpahuway
sa Ginoo nga imo Dios. Ang ikapito ka adlaw kuno isa ka inog pahuway, no? Hindi sa kun ano nga mga purpose kundi inog pahuway ini sa aton Ginoo. Kag siling niya diri dugang pa sa sini dili ka mo maghimo sang bisan anong buluhaton ikaw o kon ang imo anak nga lalaki o kon ang imo anak nga babayi o kon ang imo alagad nga lalaki o kon ang imo alagad nga babayi o kon ang imo kahayupan o kon ang mga dumuluong nga yara sa sulod sang imo gawang. May mga pagtudlo karon hinigugma nga utod nga di natani para malangna sa mga Hudiyo. Si Adan kag si Eva bala hindi to Hudiyo. Hindi man to Pilipino. Tawo to sila nga una nga ginikanan sang tanan nga mga rasa sa bug-os nga kalibutan karon. Apang nagtudlo ang Ginoo, nag-remind sining mga katawan sa Israel nga bisan pa ang ilang mga dumuluong, ilang mga kahayupan, ang ilang mga timbang, regardless kung ano ka nga rasa, ano imo pagtuo, basta kay siling niya mga dumuluong o kon mga pangayaw nga yara sa sulod sa imo gawang, gintudluan sang Dios nga ang tanan nga mga katawhan supposed to be dapat magpahuway kag magpakabalaan sini nga adlaw. Hindi lang ni para sa mga Hudiyo, kaya mga timbang hindi man to Hudiyo gid tanan. Ang pasundayag sang iyang kabubuton sa kapitulo 20 versikulo 8 sang Exodus, syado ka klaro, dumduma ang adlaw nga inog pahuway sa pagpakabalaan sini. Kapitulo 20 versikulo 11, kaysa anong kaadlaw ginhimo sang Ginoo ang langit kag duta, ang dagat kag ang tanan nga yara sa ila. So diri nato nakita sa ika-apat nga sugo sang Dios, sa napulo ka sugo, ang ika-apat ka sugo nagadumdum kita sang iya pagkamanunnuga. Kay siling niya ho, sa anong kaadlaw ginhimo sang Ginoo ang langit kag duta kag ang dagat kag yara kag ang tanan nga yara sa ila. Nadumduman naton ang teksto naton imbukada kag na kapitulo 14 bersikulo 7 sang bugna nagsiling nga himaya Asya kag simbaha ining adlaw o ining manunuga sang langit, sang duta kag sang tuburan sang tubig. So, diri nakita naton. Kag siling niya diri nagpahuway siya sa ikapito nga adlaw. Busa ginpakamaayo sang Ginoo ang adlaw nga nagpahuway kag ginpakabalaan ini. So ano ining tatlo ka butang liwat nga iya ginhimo sining adlaw nga inugpahuway? Siling niya sa pagkatapos nga dumdumon naton ini, ano ang aton makita dire? Ginpakamaayo. Tatlo ka butang nga iya ginhimo sa adlaw nga inog pahuway. Sa pagkatapos yung dumdum ini, ining pagpahuway sang Ginoo, ang pagpakamaayo sang Ginoo, kag ang pagpakabalaan sang Ginoo sa sini. Ang pamangkot sa word nga dumduma, san-o ang birthday ko? Kabalo ka mo? Of course, masiling ka mo. Wala kami kabalo. Hindi man ninyo madumduman akon birthday kay wala ko pa man ginsugid sa inyo. Ha? Sa aton pa, ining word nga dumduma ang adlaw nga inugpahuway sa pagpakabalaan sini, bag-o pa mag-abot sa Sinai, bag-o pa mag-abot ang kalibutan nga may ara nga mga Hudiyo, may ara na nga daan nga adlaw nga inugpahuway nag-exist didto pa sa panahon ni Adan kag ni Eva. Nakita naton ang diferensya sa mga pagtudlo karon nga siling para lang na sa mga Hudiyo. Again, halin sa ginsuguran, hindi pwede naton hambalon nga dumduma kung wala na ginsugid nga daan dito pa lang sa Harden sang Eden. Dala ini sa creation o kon sa pagpanuga, adlaw nga Sabado. So ang Sabat pahanumdom sa ano? Pahanumdom sa pagpanuga. The Creation Week. Kag panumduman ini sa pagluwas sang Dios sa iya mga katawhan. Kung basihan naton ang Ezekiel chapter 20 verse 12 and 20, siling niya dumduma ang adlaw nga ikapito sa pagpakabalaan sini kay sini nga adlaw agud makilala ninyo nga ako ang Ginoo nga nagapakabalaan sa inyo. Kag amo ini
ang silyo nimo kagnakon nga nagkilalahay kita. Sa bersikulo 20 nagsiling, dunduma ang adlaw nga nagpahuway sa pagpakabalaan sini kay amo ini ang patin agud makilala ninyo nga ako ang Dios nga nagtuga sa bugos nga kalibutan. Again, sino ang nag-obra sang Sabat? Of course, ang nag-obra sang bugos nga kalibutan kag ang mga butang sa sini. Siya man ang naghimo sang adlaw nga inugpahuway. Siling niya, Exodus 20, versikulo 10, apang ang ikapitong adlaw isa ka inugpahuway sa Ginoo nga imo Dios. Kadto kita diri sa tatlo ka mga teksto sa New Testament, Matthew, Mark, and Luke. Three of them in the four Gospels nagsiling nga ang anak sang tao Ginoo sang adlaw nga inugpahuway. He is the master of the Sabbath. He is the Lord of the Sabbath. Lord, master meaning ginatuman. Sino ang master nga wala ginatuman? Okay? Siguro ang wala nagatuman, tigaan na gid siya sang pag-intindi. Gintawag niya Lord, pero hindi siya magtuman sa iyang Lord. Well, in fact, ang Ginoo amo ang Lord of the Sabbath. Dugang pa diri sa Marcos 2:28, gani ang anak sang tao Ginoo bisan pa sang adlaw nga inugpahuway. Amo man diri sa Lucas 6:5, ang anak sang tao Ginoo sang adlaw nga inugpahuway. Iag si Mateo, si Marcos, ag si Lucas hindi pwede nga magsundanay sang ila ginsulat. Kay ining iya ginsulat bugna halin sa trono sang bugay didto sa langit nga ginpasulat ini sa ila. The inspiration was coming from the Lord. Ay pakilala nga ang Ginoo, Ginoong Hesus amo siya ang nagtuga, ang naghimo kag ang nagpatigayon sining adlaw nga inugpahuway. Ano ang adlaw nga matuod sa adlaw nga adlaw sang Ginoo? Halin sa una nga adlaw pakadto sa ikapito, ang ikapito nga amo ang Sabado, amo ang iya sang Ginoo. The Lord's Day ti karon kalabanan sa mga sumilimba nagasiling nga ang Domingo amo ang Lord's Day. Abi tun-an pagid naton sing madalom-dalom. Pagsiling diri sa 20 bersikulo 8 kag 10, remember the Sabbath day to keep it holy. The seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Sa aton pa may word gani na siya nga the specific day na siya. Kag specific nga paghambal the proper noun, the Sabbath, the seventh day. Specific, hindi pwede mo saylo-sayluhon na, no? Ang ikapito, hindi mo pwede sayluhon sa ikawalo o kay wala naman ikawalo. Hindi mo man pwede ibutang sa tunga-tunga nga ikaapat o ikatatlo. Kay dapat gin-specify gid sang Dios. The seventh day, ikapito nga adlaw, is the Sabbath day. Wala siya nagambal nga that later on, pwede naton sayluhon sa iban nga adlaw ang inugpahuway. Wala, no? And the Lord, hindi pwede mo ilis-ilisan imong Lord, the Lord. So tatlo ka bagay, no? The seventh day, the Sabbath, the Lord, naga-connect ini sila nga tatlo. Specific gid nga ang Dios ang naghambal sini. Okay. Sa aton pa, ano nga adlaw ang matuod nga adlaw sang Ginoo suno sa Biblia? Hindi Domingo kundi Sabado. Ara na ang Sabado. So hindi ba lang nga ang Sabat para lang sa mga Hudeo? Again, gin-answer na sa aton kagina sa Mark chapter 2 verse 27 nga nagasiling ang adlaw nga inugpahuway ginhimo tungod sa tawo, hindi tungod sa Hudeo o hindi tungod sa mga Israelinhon lamang. Kay bisan pa ang mga dumuluong sa sulod sang ila balay, ang ilang nga mga timbang nga mga babae, ilang mga timbang nga mga lalaki, bisan pa ya ang ilang mga karbaw, mga asno, ang ilang mga kasapatan. Okay? Papahuwayon gani ang mga sapat ingay ilang mga kahayupan didto. Hindi man to Hudiyo ang mga kahayupan, no? Kay wala man na ya nagsiling nga ang imo karbaw Hudiyo na, no?
Lantaw niya, kag hindi nga ang tao tungod sa lag-adlaw nga inugpo, hindi ta pwede kabuot nga kung ano yang aton pilion. Dapat tumano naton ang Ginoo kung aton siya higugma, no? Ang Sabat wala gid ginobra para lang sa mga Hudeo, kay initanan para sa tawo. Ang simanal nga Sabat hindi parte sa seremonyal nga kasuguan, kay ang Sabat ginobra sa wala pa ang sala. Tunan pagina naton singdugang ang mga ginatawag naton nga mga seremonyal nga mga kasuguan nga pauntat na sa panahon nga ginlansang si Ginoong Hesus sa cross sa Kalbaryo. Tigin lakip yan naton ang napulo kasugo. Dira damo sa mga preachers by this time, mga presente, mga moderno nga mga manog palapnag sang pulong sang Ginoo nga wala gid hangop sing tulid ang aton kamatuoran halin sa ginsuguran, tubtob sa walay katubtuban. May duwa ka bagay nga gin-establisar ang Dios didto sa Garden of Eden, amo ining Sabado kag ang kasal. Sino ang unang naging kasal? Of course, the first couple, Adam and Eve. That is why hindi lang ang Sabat ang ginakangil-aran kag ginainitan sa kaaway ni Satanas, sang Diablo, kundi amuman ang pag-asawahay o the marriage vow. Gani nga bisan diin ka magkadto sa bugos nga kalibutan, number 1 gid ang Amerika. Kay nagsunod-sunod man ang bugos nga kalibutan sa ilang example nga ilis-ilis ang ilis-ilis ang asawa, ilis-ilis ang bana, kay gubon gid sang yawa, hindi lang ang Sabado, amuman ang amuman ang mga panimalay. Damo karon nga brulagay tungod kay ang yawa nagahikot sang una-huna kag kasing-kasing sang panimalay nga magburulagay, no? O hindi luyag sang Dios ina. So ano to gani ang siling niya? Ang mga nainitan gid sang yawa nga mga topic nahanungod sa nahanungod sa Sabbath. So amo na aton topic, no? Subong nga adlaw. Ang Sabado, dugang pa ini. Importante gid bala ang Sabado para sa imo kag sa akon. Balik kita diri sa kapitulo sang unang Pedro, bersikulo 2 kag 21. Magabasa ako diri sa unang Pedro. Wala ko ginbutang sa screen but I have to read this. Good to nga makita naton gid, no, sa hiligay nun o kung ano ang ginahambal diri sa 2:21. Siling niya diri, kaysa sini nga gintawag kamo, kay si Kristo man nag-antos tungod sa inyo, nga nagbilin sa inyo sing sulundan. Di kung magbilin si Ginoong Hesus sang sulundan, sundon tindi. Sundon ta. Ay si San Pedro naghambal na, hindi ako ha. Agod nga pagsundon ninyo ang iya mga tikang. Ti si Ginoong Hesus tun-an ta karon kung ano ang iya mga tikang, no? Puwera lang siguro ang pagpalansang sa cross, kay iya lang na buluhaton sang Ginoo. Ang pagluwa sa imo sa akon, sa iya dugo lang kita may paglaom, sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon, kay siyang pagkabanhaw. Dira nahigot ang aton mga paglaom. Pero the rest ng iya ginobra as an example for you and me. Dapat sundon ta kuno ang iya nga mga tikang. Siya wala magpakasala. Kag walay limbong sa iyang baba, no? What about here in 1 John chapter 2 in verse 6 sining niya, ang nagasiling nga nagapabilin siya sa iya, sino ni sa iya? Si Jesus, no? Dapat man siya maggawi subong sang paggawi niya. Sa aton pa kung maggawi si Ginoong Hesus sang pagpaubos, ay magpaubos man kita. Kung maggawi si Ginoong Hesus sa magpasaylo, ay di magpasaylo man kita sa mga nakasala sa aton. Ti paano naman niya ang nahanungod sa adlaw ng inong pahuway o kung ang Sabado, naggawi bala ang Ginoo suno sa aton ginbasa nga dapat maggawi.
isa sa mga kinabatasan ni Ginoong Hesus nga dapat naton sundon makita sa Lucas 4:16. Ano ginhambal niya dire? Siling niya, kag nag-abot siya sa Nazaret. Diin ginalila siya. Kag nagsulod siya suno sa iya kinabatasan. Hindi lang ni nalagpatan o kung na tsimpuhan lang, no? Kinabatasan ni Ginoong Hesus. Anong niyang kinabatasan? Nagsulod siya sa sinagoga sa adlaw nga inugpahuway. Ano ning sinagoga? Amo ning templo, ang simbahan sa aton nga panahon. Sinagoga ang panawag sina, ang termino nga ginagamit sa mga Hudyo. Kag nagtindog siya sa pagbasa. Ginpahayag ni Ginoong Hesus iya kinabatasan. Bag-o siya maglagaw sa adlaw nga Sabado sa pagpamulong kag sa pagpakaon sa mga nagutom kag sa pagwali sa mayong balita sa kundiin nga duog magalakat siya, wala siya anay nagadiritso didto, gaagi gid siya anay sa simbahan. Iya batasan nga digto siya anay maguna sa simbahan. Pagbasa, anong ila ginabasa? Siyempre, ang pulong sang Dios. Ang Torah, na sa panahon ni Ginoong Hesus, wala pa man exist ang New Testament writings, ang mga ginatun-an nila, ang Book of Psalms, o kung ang mga propeta sadtong anay, ang mga kasuguan nga ginhatag sa panahon ni Moises, gintawag ina siya nga Torah, no? Ang Old Testament. Kundi mapahuway man kita si Ginoong Hesus nagpahuway man gani. Suno sa John 15 and verse 10, ginpakabalaan bala ni Ginoong Hesus ang adlaw nga nagpauway? Oo. Kag siling niya sa John 14 in verse 15, ginaygugma bala naton si Ginoong Hesus? Kung ang imo siling, ang imo sabat, oo, then siling niya diri, if you love me, keep my commandments. Lakip ang adlaw nga nagpahuway? Oo. Okay. Ti alimbawa, ang akon bing patihon siyam lang may isa, hindi kuya sang Sabado kay Domingo lang ya ang akon abi, no? Ti sila niya diri sa Santiago 2:10, kay ang bisan sino nga magabantay sang bug-os nga kasuguan apang magsayop sa isa, kabahin mangin malinapason siya sini tanan. Pila gani ka kasuguan sa Ten Commandments? Masyado ko obvious, no? Ay di pulo, ay di -1. 10 -1. Magsiling ikaw nga 9. Ay di tsakto na ya sa mathematics. Pero sa Diyos lain. Sa kasuguan sang Diyos, ang aton mga pagtuman o kung ang mga paglapas nakasalalay sa kung ano ang ginsugo sang Diyos. Ano kuno ginhambal din Santiago, magsayop ka sa isa, nangin malinapason ka sa tanan. Kung 10 commandments ang aton istoryahan, kung buwinan mo isa, nasiling ikaw 10 -1, ay di 0, ay di nangin makasasala kita. Nangin himpit ining kasuguan apang nahimo nga nakasala kita sa tanan. Kung ang isa, hindi naton niya pagtalupang doon. Sino ni ang nagbuka sang batuman? Tunan ina naton sa sunod, no? Sino ang nagtinguha sa pagguba sining napulo kasugo nga ginilisan kag wala gin pasiguro ang aton pagtuman. Sila niya diri makasiguro bala kita nga ang Sabat nga ang ikapito nga adlaw sang semana sa pagligad sang panahon, sa paglain-lain nga mga siglo, lain-lain nga mga panahon. Siguro bala kita nga ang kalendaryo hustong gid na alin sa ginsuguran. Siguro bala naton nga mga libro may mga edisyon gani, no? Usaton pa ginailisan ang mga nakasulat dira. May mga first, second, third edition sa lain-lain nga mga tulunan. Pero what about God? Gailis-ilis bala ang Dios sang edisyon sang iya nga kabubuton? Abi lang tahon naton sa pagligad sa mga panahon. Kung tunan naton ang Sabado bala, ikapito, sigurado kita nga ikapito, balik kita guro sa Semana Santa, no? Ano nga adlaw ang napatay si Ginoong Hesus? Sa aton nabalaan lang. Di masiling kita nga, sa Biyernes, kay ang Biyernes Santo, sang ara pa ko sa big church,
may mga pagsilibrar sing natawag naton sa Kwaresma, anong Semana Santa bala, ang taltal sa Gimaras, no? Ang locally sa iban nga mga bahin sang Pilipinas kay sa iban nga bahin sang kalibutan ginadrama ini nila ining paglansang kay Ginoong Hesus kag pagtaltal magsiling nga taltalon ti syempre hindi pwede nga mag-overnight ang isa ka lawas nga patay sang kriminal si Ginoong Hesus ginhimo nga kriminal tungod sang imo kag sang akon nga sala. Hindi lang sa mga sala sang mga tao sadto anay kag bisan pa naglaton sa aton. Kung kabigon naton ini nga mga senaryo, ano ang sunod nga adlaw? Ang nagsunod nga man nagkalahitabo, abi lang taon naton, di Biyernes siya napatay no, Biyernes siya ginlansang sa cross. Diri sa Lucas 23, versikulo 50 hasta sa 56 may isa diri ka mga pagtalakay nga masiguro gid naton kung ano nga mga inadlaw yadto. Sila nga diri sa versikulo 54, ang mga babae nga nag-abot upod sa iya, sino ni siya? Jesus. Gikan sa Galilea nagsunod, no? Kay siyempre karagaya ang cross, lakat halin sa tribunal sang kay Poncio Pilato, pakadto sa diin, pakadto na sa iya lulubnganan. Sa pagtan-aw sang lulubngan, naglumpat dali lang. Balik kita diri anay gamay. Balik kita anay diri gamay. Okay, diri. Adlaw yadto sang pag-aman kaga nagapalapit na ang adlaw nga inugpahuway. Sa Israel may ara nga duha lang ka adlaw ang ginpangalanan. The rest unang adlaw, ikaduha nga adlaw, ikatatlo, ikapat, ikalima. Pag abot sa kanong kaadlaw gintawag ina nila nga adlaw sang pag-aman. O kung ginatawag na siya nga preparation day. Kag ang ikapito nga adlaw gintawag na didto sa Israel nga inugpahuway o kun Sabbath day. Nga kung sa Latin, Sabado. Sa aton pa, ining duha ka adlaw nga ginhingadlan na pagkit diri sa Lucas 23 versikulo 24. Adlaw yadto sang pag-aman kag nagapalapit na ang adlaw nga inugpahuway. Man ang Israel, mga Hudiyo, nagbalik sa ginsuguran ang ila pag-isip sa mga inadlaw ya, hindi sa tungang gabi ang pagkambyo sa mga inadlaw. Diri sila sa sunset to sunset nga setting. Ang pag-isip sa mga inadlaw ginbase sa Genesis, no? Sa pagpanuga, nagdulom kag nagsanag isa ka adlaw, nagdulom kag nagsanag ikaduha nga adlaw. Sa aton pa ang pag-isip sa mga inadlaw in the very beginning sa Genesis umpisa sa pagdulom. Tikidali na lang magdulom. Sang adlaw nga Biyernes nga inug-aman nagapalapit na ang adlaw nga inugpahuway. Sumabalaan gid naton kung ano ang adlaw nga inugpahuway sa panahon, no? Kag ang mga babae diri sa sunod nga mga dinalan nag-abot upod sa iya gikan sa Galilea nagsunod. Kay tan-aw sang lulubngan, ginubong na si Ginoong Hesus, no? Kag kung paano ang pagpahamtang sang iya bangkay. Sa nakita nila si Ginoong Hesus nga nalubong na, nataltal na, niyan nagpauli sila kag nag-aman sing mga pahumot kag mga hinaplas, inughaplas. Sa adlaw nga inugpahuway, nagpahuway sila suno sa sugo. Ano ang adlaw nga sunod? Inugpahuway. Ang ikaanom nga adlaw gintawag nga inug-aman o kung the preparation day. Ang sunod nga adlaw sa preparation day nga which is Friday is adlaw nga inugpahuway, adlaw nga Sabado. Okay, sila nga diri Sunset Friday. Ang Sabat sa Biblia amo ang adlaw tapos sang Biyernes. If we base it biblically, kag sa adlaw nga Sabado nagpahuway ang Ginoo didto sa lulubnganan. Daw kuweba nga bala nga gamay, no? Daw kuweba siya nahimo sa bato, gingiaban kag dira ginhamtang sa sulod ang lawas nga patay sang aton Ginoo. Kag gintabunan ini sang bato. No, ginpaligid ang bato didto sa iyang nga pirtahan. Kag gingwardyahan sa mga soldado nga mga Romano. Kay sila nila base kawaton sang iyang mga disciples si Ginoong Hesus. Apang sa adlaw nga Domingo,
lantawon naton. Ano nga adlaw nabanhaw si Ginoong Hesus? Of course, Domingo, gintawag ina naton nga Domingo Paskwa. Okay, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Domingo Paskwa. Sa sining tatlo ka adlaw nga sunod-sunod, ang tunga-tunga sina nga Sabado gintawag nga adlaw nga inog pahuway. Abi, Lucas 24, 1, 2, kag 3, nagasiling, versikulo 1. Apang sa naunang adlaw sang simana, that is Domingo. Sa pagpamanagbanag, nagkadto sila sa lulubngan kay nagdala si mga pahumot nga ila naaman. Sa aton pa, nagpuli sila Biyernes, pagtapos nga nakita nila si Ginoong Hesus didto sa lulubnganan, nga napahamtang ang iyang bangkay, nagprepare sila sang inog haplas o kun inog balsamo, kay nagpauli sila kay nagpahuway suno sa sugo. Pagka Sabado, wala sila na nagbalik didto. Sunod pagid nga adlaw, sila nagbalik. Ina adlaw nga inog pahuway, naglapas na. O ang unang adlaw, nagumpisa na nga amo ang Domingo. Kag nakita nila ang bato nga napaligid gikan sa lulubnganan. Sino nagpaligid? O ang anghel nagpaligid ato. Kaag si Ginoong Hesus, nasapwan nila nga pagsulod nila siling niya, wala nila makit-i ang bangkay ni Ginoong Hesus kay nabanhaw na. Kay nagsiling na lang ang anghel sa ilang nga nagapungko sa bato. Sino inyo napangita? Niya si Jesus bala nga ginpatay sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus sa mga Romano nga mga soldado. Ikatlo nga adlaw subong nabanhaw na siya, wala na siya diri. Gani nagdalalagan sila pakadto sa ila mga kaupdanan si Maria. Kag ang isa pagid ka Maria nagkadto sa mga disipulo ni Kristo nagapanago dito sa upper room dito sa Jerusalem. Kag dito nagsilingganay sila, ang Ginoo wala na dito. Dayon si Pedro nagdalagan man. Pabalik dito sa lulubnganan kag nakita niya nga ang panapton na lang ni Ginoong Hesus ang nagputos sa iya nga maputi ang nakita. Di mudo kun lantaw naton ini nga mga senaryo, Biyernes Santo ang adlaw sang pag-aman, ginlansang si Ginoong Hesus sa krus, napatay, gintaltal, ginlubong. Hindi pwede nga may nagakabit nga patay nga lawas sa krus. O kung mga criminals, ginataltal gina nila, ay adlaw nga Sabado, hindi pwede nga may nagahang nga patay nga tao o patay nga lawas ang tao sa krus. Di mudo sa adlaw nga Sabado, si Ginoong Hesus nagpahuway dito sa lulubnganan. Subong nga siya nagpahuway man sa adlaw nga Sabado, sang iya pagpanuga, si Ginoong Hesus nagpahuway man sa lulubnganan sa adlaw nga Sabado pagkatapos niya ikaw kag ako luwason. Apang sa ikapito o kunahaunang adlaw sang simana nga among Domingo, nabanhaw siya. Ang tunga-tunga sining tatlo ka adlaw, adlaw sang pag-aman. Tapos adlaw nga Sabado kag adlaw nga Domingo, ang tunga-tunga sina amo ang adlaw nga inog pahuway. So sigurado gid kita. Ari pa ang isa ka pruheba agud masiguro ta nga ang adlaw nga inog pahuway Sabado gid o kun ang ikapito nga adlaw amo gid ang Sabado. 5 ka mga pamaagi sa paghibalo sa matuod nga adlaw nga ikapito. Number 1, ang Biblia nagasiling nga ang adlaw nga inog pahuway ara sa tunga-tunga sang Biyernes kag Domingo. So dimudo Sabado. Ikaduha nga pamaagi agud mabalaan ta, no? Ang dictionary o kun ang encyclopedia never nga gintawag niya ang Sabado nga ikapito, ang una-una, ikatatlo. Never, no? Tawgon gid niya nga the seventh day, Saturday. Kaya amo na ang ginahambal sang Bible, amo na ginahambal sang encyclopedia. Magkadto pa kita sa kalendaryo, nagasiling nga ang Sunday naunang adlaw, pula ang kulay. Kag ang ikapito amo ang Sabado nga adlaw. Ang ikaapat, ang mga Hudeyo. Kadto kita sa Israel, bisan sino nga mga Hudeyo, masugata naton sa lain-lain nga pungsod sa bug-os nga kalibutan, pamangkoton nimo, ano ang inog pahuway nga adlaw? Gintawag nila nga Shabbat o kon inog pahuway, ining adlaw nga ikapito nga amo ang Sabado. Kadto pagig kita sa mga lingwahe sa bug-os nga kalibutan, ikalima naton, no? Bisan diin kita magkadto sa bug-os nga kalibutan, ang mga lingwahe, may lain-lain nga lingwahe, pero napatuhoy lang ini tanan-tanan sa sa adlaw nga inog pahuway. So ara,
ang aton 5 ka mga pamaagi agod indi kita magtalang sang adlaw nga inugpaway, adlaw nga balaan, adlaw nga ginpakamaayo, ginpakamatarong sa Ginoo, amo nga adlaw nga ikapito. Sa diin ikaw ga ako magdumdum sa pagpakabalaan sinikig sa pagsimba sa aton Ginoo. Sa mga sobra 140 ka mga hinambalan sa bugos nga kalibutan, lingwahe, ang adlaw nga ikapito gintawag nga Sabbath. Sa Spanish, kung magkadto kita sa Spain, ang adlaw nga Sabbath gintawag Sabado. So, hindi kita magtalang. Sa Russia, ang panawag nila sang inugpahuway ikapito nga adlaw, Saibota. Sa Arab countries, Saudi Arabia, kag sa iban pagid, no, nga mga duog, gintawag ini Al-Sabit. Sa Katagalugan, dito sa Manila, kag sa Luzon, gintawag ini Kapahingahan. Diri sa aton, gintawag ini sa hiligaynon, Inugpahuway. Sa aton pa, hindi pwede magtalang kita kung ang adlaw nga inugpahuway amo ang pag-istoryahan. In English, rest, or in other words, Sabbath. Amo na ang meaning kag ang mga pagtawag sang mga lingwahe nga lain-lain. That is only 6 examples of mga lingwahe sa bugos nga kalibutan. So, pamangkot diri, anong teksto sa Biblia ang gahambal sa aton nga bantayan tang adlaw nga Domingo sa pagtahod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus? Ang pamangkot ginsabat, wala gid sing bisan isa nga mabasa sa Bible nga ang pagkabanhaw aton simbahon. Of course, lipay kita kinabanhaw ang Ginoo, dako nga paglaom, pero wala sang sugo in the whole Old and New Testament in the Bible nga dira basihan naton ang pagsimba sa iyang pagkabanhaw. Of course, we worship God sa panahon sa iyang pagkabanhaw, pero lain tuya ang inugpahuway nga inugsimba sa iya. Matahod ta bala ang Dios sa paglalis sa iya samtang suway ta ang iya nga sugo, ginalalis naton, matahod ta bala o mapasidunggan ta bala ang Dios nya? Hindi gid naton mapasidunggan ang Dios. So isa ka pagpamatuod, one of those many facts in the Bible, ano naman niya ang ginaobserbar naton in honor sa iya nga pagkabanhaw? Hindi iya ang Domingo, kundi ano? Ang pagtugmaw. Kay siling niya dire, basa kita sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 3 kag 4. Wala bala kamo makaibalo nga tanan kita nga nabautismuhan kay Kristo Jesus, ginbautismuhan sa iya kamatayon? Nan. So kung nabautismuhan kita kay Ginoong Hesus, kaangay lang ginbautismuhan kita, kaangay gid sa iyang kamatayon. Di kung napatay ka, edi ilubong ka, diin kita ilubong. Busa paagi sa bautismo, versikulo 4. Ginlubong kita, kaupod niya sa kamatayon. Agod nga subong nga si Kristo ginbanhaw paagi sa himaya sang amay. Anong ginistoryahan ta? Domingo pagkabanhaw. Susubong nga si Kristo ginbanhaw paagi sa himaya sang amay, amuman kita magginawi sa bag-ong pagkinabuhi. Bisan sige kita celebrar sang Domingo, nga siling ta gindayaw ta, ginsimba tang Ginoo sa iya pagkabanhaw, pero wala ta naggawi sing bag-ong pagkinabuhi, wala gyapon pulos, no? Ay ang tuod gali nga pag-celebrar sang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, hindi iya ang pagsimba sa Domingo, kundi ang bag-ong pagkinabuhi paagi sa bautismo. Nakuha naton mga hinigugma kag mga pinalangga naton nga tagpalamati. So padayon kita dire sa masami nga mga pamatok o kung mga hindi ko sinaya, no? Siling niya Dio, wala na kita sa idalom sang kasuguan. Kaya ang kasuguan nagapatay,
Pero ang espiritu nagabuhi. Kalabanan amo gid ni ginahambal sang mga na manunudlo naton sa Biblia. Ara na kita sa idalom sang bugay. Ang bugay bala sang Dios nagtudlo sa aton nga lapason ang napulo ka sugo? Never. Ginsiyasat ko gid ni, never gid nagatudlo sa aton, no? Roma 6, versikulo 14 kag 15, nagasiling siya, kay ang sala nanginwalay kagamhanan sa inyo. Sanglit hindi na kaymo sa idalom sang kasuguan, kundi sa idalom sang bugay. Magsiling kita nga ang sala may gahom, sige ka palapas na. Amo na nga ang nagalapas, ginapriso. Si day may gahom gid ang kasuguan sa iya. Nga naman, kay sige siya lapas, tidakpon gid siya kag prisuhon. Pero kung ara na sa idalom sang bugay, gintagaan kita sang Dios gahom agud tumanon ang kasuguan. Dindi na kita sa idalom sang pagkondinar sang kasuguan nga amo ang pagpriso. Hilwayon kita. Amo ning bot hambalon. Ano niyan? Bersikulo 15. Magapakasala bala kita bangod nga indi kita sa idalom sang kasuguan? Siling niya diri, kundi sa idalom sang bugay. Ano ang sabat ni San Pablo? Malayo ina. Ano gali ang sala? Kasi niya, magpakasala bala kita? Kaya hindi na kita sa idalom sang kasuguan? Duha ka bagay ang sa idalom, no? Sa idalom sang kondinasyon sang kasuguan. Kag sa idalom sang, the other one, sa idalom sang jurisdiction o kon sa gahom sang kasuguan. Lain niya yang sa idalom sang gahom kag sa idalom sang kondinasyon. So ang ginatawag diri nga magpakasala bala kita, ano gid ang sala niya? Ang sala amo ang paglapas sang sugo. Kapitulo 3 bersikulo 4 sang 1 John. Tikon lang taon naton diri niya, malayo ina, di mo doon tat na kita pagpakasala. Kung mag-untat kita pagpakasala, ano obrahon ta? Edi tumanon ta ang sugo. Lakip ang Sabado? Oo. Kay siling niya, lapason ta ng isa, naglapas kita sang tanan. Ti, siling naman diri nila, walay bisan sino nga makabantay sang napulo ka sugo, kay masala manggid ka. Oo. Amo na gani nga ang lapis may eraser, no? Hindi para nga magsala ka na lang, kundi nga para ma-erase ang sala. No, hindi man naton hungod nga magsulat ka, pirmi lang gagsala. Siling niya dire. John 14:15 again, kung nagaygugma kamo sa akon, magabantay kamo sa akon mga sugo. Mga hutod ka ginigugma, nga hindi naton masugo, mahimo ang napulo ka sugo. Nga hindi naton matuman. Man nagatuman kita tungod kay requirements lang siya, wala sang gugma. Kag ginatuman ini naton paagi sa aton kaugalingon nga kusog. Apang kun gamiton naton ang bugay nga ginhatag sang Dios sa aton, ini magahatag sa aton singgahom agud indi naton malapas ang kasuguan. Another pagidri common nga pamatok ginsabat, no? May konklusyon si Haring Solomon diri sa aton. Ecclesiastes chapter 12, verse 13. Ini amo ang katapusan nga butang, ang tanan na batian na. Here is the conclusion of the whole matter. Everything has been heard, siling niya, magkahadlok sa Dios, ka magbantay sang iya mga sugo, kay amo ini ang bug-os nga katungdanan sang tawo. Ang imo responsibilidad kag ang akon responsibilidad utod hinigugma isa lang. Magkahadlok sa Dios kag magbantay o kung magtuman sang iya mga sugo. Amo niya aton katungdanan, hindi natasigi sang damo pa nga mga pamatok, no? Kay kung ginkabig ta siya nga Ginoo, Lord or Master, dapat tumanon ta siya, no? 1 John chapter 2 verse 3 and 4. Kag sa sini mapamatud-an ta nga ang nagakilala kita sa iya kon ginabantayan ta ang iya mga sugo. Siling ta nakilala ta ang Dios tapos wala ta gatuman sa iya mga sugo. Anong tawag diri? Ang nagasiling ako nakakilala sa iya apang wala nagatuman sa iya mga sugo, butigon siya. Kag ang kamatuuran
wala sa iya. Sugot ka abyan nga tawgon ikaw ang butigon. Of course, wala sang butigon nga makasaka sa langit. Di mudo, dapat tumano naton ang sugo. Samtang nagasiling kita nga kilala ta ang Dios. Sa sina, diretso kita sa langit. Paano tabantayan ang sugo? Pinaagi sa gugma. Pinaagi sa gahom sang Dios sa iyang bugay nga nagapanghikot sa imo kag sa akon. Hindi nga sa aton kaugalingon nga kusog. Ang Dios man na ang maghatag sa imo gahom, grasya. Amo nang purpose sang grasya. Agud maghatag sa aton sing gahom sa pagtuman. Ay kung hindi kita magtuman, hindi na grasya. Ano na siya? Disgrasya. No? So, gabantay kami sa adlaw sang Ginoo, the Lord's Day. Apang siling niya dire in chapter 12 in verse 8 sang Matthew, for the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. The Lord's Day is the Sabbath day. Kay siling niya dire, kung ipalikaw mo sa kapitulo, wala ko nabutang dire ang kapitulo ang bersikulo. Sa kapitulo 58, bersikulo 13 kag 14 sang Book of Isaiah. Sila niya dire, kung ipalikaw mo ang imo tiil sa inog paway gikan sa paghimo sang nahamutan nimo sa akon balaan nga adlaw. In English, in my holiday. Akon balaan nga adlaw, hindi adlaw sa mga Hudiyo. Hindi. Hambal sang Ginoo, akon adlaw nga balaan. Sa aton pa, the Lord's Day is not Monday, not Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, but Saturday. Gintawag niya akon balaan nga adlaw ang inugpahuway. Those are common nga mga teksto. May iban sa aton nga luyag tapakan, bukon, kag ibaliwala ang adlaw nga inugpahuway. Diri sa Pilipinas, kung tapakan nimo ang bandira sa national flag naton, mapriso ka hindi. Mapriso ka gid. Pero damo sa mga nagalapas sang kasuguan sang Dios nga wala man mapriso, kay wala madakpan. Pero kung madakpan gani ka mangawat, madakpan gani ka nga nagabinutig, madakpan gani ka nga pamatay o kung pamusil, prison gid kita. No? Ang iban wala madakpan, wala man mapriso. Colosas kapitulo 2, 14, 16 kag 17, isa pagid ini kadamo sang mga napanas na kuno ang kasuguan sa paglansang sa cross. Abi lang taon naton kung ano ini nga mga kasuguan. Colosas 2:14 nga napanas niya ang mando nga sinulat sa mga pagsulundan o mga ordinansa galito, mga pagsulundan. Hindi ito ya 10 Commandments utod hinigugma. Nga batok sa aton, ini ginkuha niya nga ginalansang ini sa cross. Ginalansang ini sa cross. Hindi to 10 Commandments, no? Kay pagsulundan. Sino nagsulat sini? Si Moises ang nagsulat sini. Apang may duha ka klase sang kasuguan nga major diri sa aton pagatun-an, kasuguan sang Dios kag kasuguan ni Moises. Kadto kita sa Daniel pala klaro, no? Daniel 9:10 kag 11. Sa bersikulo 10 nagsiling siya, kag wala kami magtuman sang tingog sang Ginoo nga amon Dios nga sa paglakat sa iya mga kasuguan. That is the law of God. Nga ginbutang niya sa tubangan namon paagi sa iya mga alagad nga mga manalagna. No? What about in verse 11? Ang verse 11 nagasiling siya dire, ang bug-os nga Israel naglalis sa imo kasuguan. So may kasuguan ang Ginoo. Kag naglapas nga nagadumili sa pagtuman sang imo tingog, busa ginula sa amon ang pagpakamalaot kag ang sumpa nga nasulat sa kasuguan ni Moises. Duha ka klase sang kasuguan nga alagad sang Dios kay nakasala kami batok sa iya. Sa aton pa may duha ka klase sang kasuguan.
Kasuguan sang Dios nasulat sa patipi-tapi nga bato duha, kag kasuguan ni Moises nasulat sa papel nga linukot. So diin sining kasuguan ang dapat naton sundon, kag anong kasuguan nga ginpanas sa Colosas 2:14. Exodus 31:18 ginsulat ini sa tapi-tapi sang tudlo mismo sang Dios. Apang ang kasuguan ni Moises diin ginsulat. Sila niya dire Deuteronomio 31:24 kag 26. Sang katapusan si Moises nagsulat sa pagsulat sa mga pulong sang kasuguan sa tulunan, tubtob nga natapos ini. 25. Si Moises nagtago o nagsugo sa mga libinhon nga magdala sang kaban sang katipan sang Ginoo. Ano nang sulod sang kaban sang katipan sang Ginoo? Kuha ining tulunan sang kasuguan. Kag ibutang ini sa luyo sang kaban sang katipan. So ang kasuguan ni Moises wala dito sa sulod sang kaban, sa luyo, sa kilid lang siya, no? Tulunan nga linukot. Sa luyo sang kaban sang katipan sang Ginoo nga inyo Dios, agod nga mabilin ini didto subong nga saksi batok sa imo. So may duwa ka klase sang kasuguan gali. Diri sa Leviticus makita gid naton. Ang isa napulo kasugo ginsulat sa tudlo sang Dios. Ini naman yang tulunan o kung the book nga ginbutang sa kilid sang kaban sang katipan ginsulat sang kamot ni Moises. So, ang Ten Commandments ginsulat sang tudlo sang Dios. Ang the book of tulunan nga ginsulat ni Moises sang iya mga kamot. Ang napulo kasugo ginsulat sang tudlo sang Dios ginpagkit sa mga bato. Apang ang tulunan ni Moises ginsulat sa libro. Ang napulo kasugo sa sulod sang kaban sang katipan, kag ang kasuguan ni Moises ara sa guwa sang kaban sang katipan. So nakita naton ining larawan nga nagahanduraw inaya Ten Commandments sa sulod sang kaban, no? Ara sa sulod sang ring red, kag ara ang libro makita man naton ara lang niya sa gwa ginbutang ang tulunan sa gwa sang katipan. Kag may duha ka klase sang kasuguan, no? Ini ang kasuguan nga Ten Commandments kag ang kasuguan nga seremonyal nga maghalad-halad, no? Sa panahon nga ang tao makasala sang kasuguan nga nasulod dito sa kaban sang katipan, which is the Ten Commandments, kung makasala gani ang tao dito, madala na sila sang halad. Kag paduguan nila na ang halad nga sapat karnero, no? Perfect. Kag ilang dugo ihalad nila dito sa sulod sang templo. Iwisik sa mga dingding, sa mga kurtina sang templo. Kag nagasimbolo ini sang dugo ni Ginoong Hesus nga magaagay tungod sang imo kag sang akon sala para sa kapatawaran sang aton nga mga sala. Apang pag-abot ni Ginoong Hesus ginpauntat na niya ini sa cross, no? Daniel 9:27 nagasiling, kag magahimo siya sing malig-on nga katipan upod sa madamo sa isa ka simana, kag sa tunga sang simana pauntaton niya ang halad. Amo na iya nga kasuguan ang gin panas sa panahon sang ano? Sa panahon nga si Kristo ginlansang sa cross. Ara makita naton sa picture, no? Nga ang kaban sang katipan ang sulod niya Ten Commandments. Apang sagwa ginhatag niya ang kasuguan ni Moises na sulat sa mga libro. Ano ang napanas sa panahon nga si Ginoong Hesus ginlansang sa cross? Ang napanas amo ang nasulat ni Moises pagi siya mga kamot dito sa tulunan. Ti siling niya, ang kasuguan kuno sang Sabat wala gintukod liwat sa bagong katipan. Hindi man pagtukudon liwat kay natukod na gani, wala man na nabungkag, no? Pero para klaro,
ginpakilala iniliwat sa bag-o nga testamento, kapitulo 24 bersikulo 20, gini-emphasize gid ni Ginoong Hesus nga ginhanduraw niya, ginlaragway niya nga sa palaabuton nga mga panahon bag-o pa siya ginlansang sa cross niya, mag-aabot ang panahon sa pagpanglagas kag pagpanglugos nga ang Jerusalem pagasudlon sang kaaway niya, kinanglan sa wala pa mag-abot siling niya, ini magpalalagyo na kamo, kag ang inyo pagpalagyo hindi dapat matuon sa tigtulognaw kag hindi man matuon sa adlaw nga inog pahuway. Lantaw ni niya, pangamuyo kamo 24:20 sang Mateo, nga ang inyo pagpalagyo hindi mahanabo sa tigtulognaw ukon sa adlaw nga inog pahuway. Utod ginigugma si Ginoong Hesus naga-emphasize gid sa kabalaan kag sa kaimportante sini nga adlaw nga aton pagadumdumon. Kay bisan pa ang katumanan, layo pa sa AD 70 ang pagsalakay sa mga soldado dito sa Jerusalem, ginpaandaman na niya nga daan ng iyang mga disciples not to travel during the time of the Sabbath or in the winter. Si Ginoong Hesus naguna-huna sang iya, naggahuna-huna nga ang iya mga sumulunod ang magabantay sang adlaw nga inugpoway pagkatapos bisan pa sang 40 ka mga tuig nga sa palaabuton. Mayara lamang isa ka espesyal nga sugo nga ginhambal si Ginoong Hesus sa iya mga sumulunod pagkatapos sang iya pag-crucify dito sa cross, walay liwan kundi ang Sabado. Si San Pablo naghatag man sang iya kinaugali sa adlaw nga Sabado, nagpakigbais man siya sa iya mga gintutunan. Apang sila naglatas gikan sa Perge, nag-abot sa Antioquia kag sa Pisidia, kag sa adlaw nga inugpaway nagsulod sila sa sinagoga kag naglingkod. Ano ang tudlo ni San Pablo didto sa Perge kag sa Antioch kag sa Pisidia, sa sulod sang templo sa adlaw nga inugpaway? Ang tudlo ni Ginoong Hesus, ang pagpanudlo ni Ginoong Hesus, ginliwat-liwat ni San Pablo didto sa mga lain-lain nga mga simbahan. Gayon, versikulo 42, nagsiling siya sa pagwa nila, nagpakiluoy ining mga katawhan nga nakabati sang pulong nga nagahambal sa ila sa masunod nga adlaw nga inugpaway, balik naman sila. Nya balik kamo dire, walihi kami sunod, no? Versikulo 44, sa maduson nga adlaw nga inugpaway, ang kalabanan sang banwa nagtipon sa pagpamati liwat sa pulong sang Dios. So klaro gid katama, no? Ang mga Kristiyano sa panahon ni Ginoong Hesus naghatag sang pagpasidungog sa adlaw nga inugpaway, no, sa bag-o nga katipan. Hining mga katawhan nga ginluwas sa bugay nga nagtuo kay Ginoong Hesus, nagpakabalaan sang adlaw nga inugpaway. Lakip si San Pablo kag sa iya pagpanudlo didto sa mga katawhan. Si Pablo suno sa iya kinabatasan, Acts chapter 17 verse 2, nagsulod sa adlaw sa tatlo ka adlaw na sang inugpaway kag nagpakigbais gikan sa kasulatan. Ti pareho sila kinaiya, no? Kinabatasan ni Ginoong Hesus adlaw nga inugpaway, ang kinabatasan ni San Pablo adlaw man nga inugpahuway. Well, in fact, 84 ka mga Sabado nagpanudlo si San Pablo kag isa lang nalambutan siya sang kagabihon sang Sabado, ti Domingo na. Pero hindi iya nga ang purpose niya nga magtudlo nga ang Domingo paka maturungon, no? Sila niya diri ang pagwali ni Ginoong Pablo, mga kamatuoran sang Sabat, libro sa buhat, halin didto sa may Antioch, Acts chapter 13 verse 42 to 44, nagpadayon siya, no, amuning iya nga mga gingkadtuan sa Philippi, no, didto sa Acts chapter 16 verse 13, sa suba himo sila sang pagsimba didto sa Philippi. Kag sa Thessalonica, nag-abot man siya didto sa adlaw nga inugpaway, Acts chapter 17 verse 2 to 4. Adlaw gyapon nga inugpaway ang kinabatasan ni San Pablo sa pagsulod kapag tudlo sa ila sang pagpanudlo ni Ginoong Hesus. Amo ni ang mga itinerary ni San Pablo, no? Kag nag-abot siya sa Corinth, Acts chapter 18 verse 4, every Sabbath
Ag ang mga Hudeo kag ang mga Grego nagtipon didto kag nagpamati kay San Pablo. Kung istoryahan nato ng Sabat utod hinigugma, mga abyan namon tagpalamati. Una gid si Ginoong Hesus ang naghimo sini. Kag ang mga katawhan, mga disciples, even in the New Testament, nagsugod sa pagpamalandong sining adlaw nga inugpahuway. Sa aton pa, wala sing rason nga kung ara ikaw sa grupo sining mga tao, halin ka Ginoong Hesus, you are safe as far as the Sabbath observance is concerned. Dito sa bagong langit, kag bagong duta, nga iya pagahimuon, pagkatapos nga ikaw kagaluwason, ako pagaluwason sang Dios, magapamalandong kita yapon, Kapitulo 66, 22 kag 23. Sang adlaw nga inugpaway. Kay subo nga ang bagong kalangitan kag ang bagong duta nga himuon ko, magapabilin sa atubangan nako nagasiling ang Ginoo, sa amo magapabilin ang inyo ngalan. Kutob sa isa kalati, tubtob sa isa, kag tubtob sa isa ka inugpahuway o kun ang Sabado, tubtob sa isa ka Sabado. Ang tanan nga mga unod magakari sa pagsimba sa tubangan nakon nagasiling ang Ginoo. Utod sino gasiling? Ang Ginoo. Sa aton pa, this is not going to be your Sabbath or the Sabbath of the Jews or the Sabbath of the English people. Ini isa ka Sabado para sa tanan. Sabado meaning inugpahuway. Sa Latin, Sabado. So, klaro katama nga ang Sabado, hindi iya sang mga Hudeo, kundi iya sang Ginoo. Nyan sa Hebreo 4, nagasiling pagidre, nga dapat magpain kita sang isa ka adlaw, subong ang Dios nagsugo sini sa aton. Sinya, kay kita nga nagatuo, nagasulod sa sinang kapahuwayan. Kung wala kagatuo, di kagisulod sa sinang kapahuwayan. Matudtod nga pagsimba. Subong nga iya nagasya sa iya nagasiling, subong nga ang nagsumpa ako sa akon kasingkal. Indi gid sila makasulod sa akon kapahuwayan. Nganuman, kay wala sila magtuo. Versikulo 4, kay nagsiling niya sa isa ka bahin na nungod sa specific, ikapito nga adlaw, sa siling bagay, kag ang Dios nagpahuway sa ikapitong adlaw. New Testament, Hebrew, nga ang digtog gyapon adlaw nga nagpahuway, gin-emphasize gyapon sang Ginoo. Madamo ang nagasiling nga Old Testament pa nang adlaw nga nagpahuway. No, even in the new heaven and the new earth, digto kita gyapon bag-ong langit kag bag-ong duta, pagkatapos nga ikaw kag ako luwason ang adlaw naton nga pagsimba sa Ginoo, adlaw nga nagpahuway nga Sabado. Gikan sa iya tanang buluhaton. Gani sa bersikulo 9, Hebreo 4 nagsiling siya, may nabilin pa nga isa ka adlaw nga nagpaway nga sa katawhan sang Dios. Kung ikaw utod abyan hinigugma, nagauna-una nga kabahin ikaw sa panimalay sang Dios. Kabahin ikaw sa katawhan sang Dios. Bagay lang bagay lang nga may inugpahuway nga dapat naton pahuwayan. There remains then the Sabbath rest for the people of God. Bagay lang nga aton balaanon kag papahuwayan kag pakamayon ini nga adlaw. Ang pamangkot ko sunod, sino ang nagbaylo sang Sabat? Pagaton na nina naton sa masunod naton nga mga pagtuon. Pang bag-o kita magatapos, may pagpanugyan diri sa imo kag sa akon. Nga kun ginahigugma naton tuod gid ang Ginoo. We have to love God with all our mind, with all our heart, with all our soul, with all our strength. Then siling niya, kung ginigugma ninyo ako, magabantay ka mo sang akon mga sugo. John 14 in verse 15. Ang Sabado utod, hindi lang para sa isa ka klase o ka tribo sang tao, kundi para ini sa tanan. Paano naman niya, siling niya, ang mga napatay, nga wala nagbantay sang matuod nga Sabat, nga laglag bala sila, ang Sabat, hindi. Kay pagahukman kita, suno sa kapawa nga aton gindawat. Daniel 12:4, sa tion sang katapusan, magadugang ang hibalo. Ilabi na gid ang paghibalo sang kamatuoran nga magahilway sa aton. Kag ini nga kamatuoran, isa sining mga kamatuoran
nga aton nga gintun-an karon amo ang kamatuoran sang Sabado nga inugpahuway kag inugsimba sa Ginoo. Ti kung magbuwin naman ko isa, magutman gani ko nga 7 ka adlaw akong pagtrabaho, anong siling niya? Magpangabudlay ka sa anong kaadlaw. Kag ang ikapito, isa kinugpahuway sa Ginoo. Pagasundon tang Ginoo kay naigugma ta sa iya. Kag may saad siya diri sa Mateo 6:33. Apang pangitaanay ninyo ang ginharian sang Dios kag ang iyang pagkamatarong kag tanan ining mga butang idugang sa inyo. Kung ikaw salig kag nagatuo sa Dios nga hatag sini nga saad nga hindi ka gid magutman kasi nga idugang ining mga butang sa imo. Basta unahon naton ang langit kag ang iyang pagkamatarong pinaagi sa pagtuman sang iya nga mga kasuguan. Lakip ang Sabado, hindi kanya pagpabayan, iya na saad, hindi na iya akon. Tanan ining mga butang, idugang sa inyo. Again, siling niya, kung nagahigugma kamo sa akon, tumana ang akon mga sugo. Abyan, hinigugma, kung gaalang-alang kita subong nga adlaw. Ayhan, nagapangduha-duha pa kita sa piyak sa madamo nga mga pagpresentar naton sang kining kamatuoran. Napasiguro ko sa imo nga ina nga mapagpangduha-duha ginabutang sang yawa sa imo dughan kag sa imong kasing-kasing kag sa imong hunahuna. Luyag ko magpanugyan sa imong magpalapit kita sa Ginoo. Kag itugyan ina nga mga pagpangduha-duha. Agud nga ang gugma sang Dios maghari sa aton tagipusoon kag magaresulta ini sang mahigugmaon nga pagtuman sa iya mga kabubuton. Lakip ang Sabado. Kaysa sini ginapasidunggan naton ang Dios nga manunuga sa tagsa ka semana, isa ka adlaw nangin espesyal nga adlaw para sa Dios kag para sa aton nga iya mga katawhan, a reunion in a certain circumstance. Once a week, manginlabas ang imo kag ang akon pagpakamaayo gikan sa trono sang bugay. Kun aton pagapasidunggad ang Dios pagi sa aton mahimayaon nga pagsimba sa iya, sa pagpakabalaan sini nga adlaw, sa pagpahuway sang aton lawas nga ginakapoy sa anong kaadlaw nga pagpangabudlay. Dayon nagasiling ang Dios, sulod ka sa akon kapahuwayan. If you want to enter into that rest, kung luyag kita magsulod sa sina nga kapahuwayan, ginaimbitar ko ikaw sa pagpanugyan sa Ginoo sa aton katapusan na pag-ampo. Let us pray. Father in heaven, Lord, thank you so much that you have given us this opportunity and privilege nga maintindihan namon singsibo ang imo kabubuton para sa amon. Simbolo ini sang imo pagkamanunuga, handumanan sang imo pagluwas sa imo kag sa akon. O mga katawan sang Ginoo. Gani amay, buligi kami nga ang amon nabatian hindi lamang ini namon tuuhan kag saligan, kundi amon man ini nga tumanon. Kabalo kami nga ang yawa magapangabudlay nga hadlangan ang amon handom nga ikaw alagaron sa matudtod nga pagsimba bilang amon manunuga. Apang karon nga tion, ginatugyan namon ang amon mga kinabuhi, ang amon mga desisyon nga ikaw lang amon pagatumanon kag wala na sang iban. Salamat kay ikaw nagadawat sa amon imong mga katawhan sa pagsunod sa example ni Ginoong Hesus. Sa adlaw nga inugpahuway, nagasulod siya sa templo kag nagahimaya sa imo bilang amon Dios kag manunuga. Salamat kay ikaw nagabasbas sa amon sang bugos nga pagkamatarong sa amon pagsunod. Ang grasya, pagidait kag kalinong, gugma magapabilin sa imo kag sa amon bilang imo mga katawhan, ikaw amon Dios. We pray in Jesus' name. Amen. He's Coming Broadcasting Network.